sa aton mga kapaglaom kag amo naman ginakalipay nga mangin kaupod kamo sa aton daily nga program sa pagtuon sa sini nga gabi. Sa sini nga gabi mga kapaglaom akon na ginapasalamatan ang inyo padayon nga pagsuporta sa aton programa sa matagabi sa sininga nga at uh, time slot naton from 6:30 to 7. Kami gid ang nagapasalamat sa inyo suporta sa sini nga programa sa ato, aton mga kapaglaom nga nagapadayon sa pag-share, sa pag-like, sa pag-subscribe sa aton nga Facebook Facebook page, Hope Channel Western Visayas, among ah, gid ginakalipay ina nga suporta sa aton nga Hope Channel. Kag sa Gabi, mga kapaglao, may ara kita interesting nga topic nga aton pagatunan sa Sininga Gabi. Kag ini siya na focus sa kabuhi ni Joseph. Kag naman nga Gabi, mga kapaglao, uh, ato naman matunan ang aton nga uh, historia uh, istorya, kabuhi ni Joseph, sang ara na siya sa Egypt. Joseph, a slave in Egypt. Kag ano ba lang ang mga lessons ang aton makuha sa sining aton niya pagtuon sa sining nga gabit parte sa kabuhi ni Joseph. Kag ano ba lang mga success stories, no? Success uh, characteristics ni Joseph nga aton man makuha kag ma-apply sa aton mga pagpangabuhi. Kag sa sining nga gabi mga kapaglaom, akong gid ginakalipay nga mangin kaupod man sa sining nga gabi sa aton programa si Kapaglaom Pastor Julieto Gonzales. Kapaglaom Pastor, welcome kid ikaw sa aton nga pagtuon sa Sini nga Gabi kag ako gid ginakalipay nga mangin kaupod ikaw sa Sini nga Gabi. It's also a joy, no? Kapaglaom Karen, kag sa aton mga kapaglaom nga mangin kaupod namon uh, naton sa bunga gabi, gani salamat gid no sa pag uh, comment ninyo kun di man kamo uh, upod sa aton sa Sini nga mga tinion. Um, i-comment man ninyo ang inyo nga mga luyag itag kag oh, siyempre indi aton pagalipat nga i-share ang aton nga link mga kapaglaom. Yes, kapag laong pastor, kag aton man, ginagreet na sa sininga gabi, ang mga church members naton sa Kamalig is church no welcome gid kag amon gid ginapasalamatan nga kamugid, sa gihapon kamo gid sa aton nga programa kag sab, kabugusan sang West Visayan Conference amon gid gina abi no sa sini nga gabi ang aton mga kauturan ang aton mga kaabyanan nga nagapamati kag naga tune in gid sa aton nga programa sa sini nga gabi that is exactly right no luyag naton may baluan no pwede may check attendance comment kamo kung din kamo dapat naghalin ano kamo nga iglesia uh, diin kamo nga lugar agud aton mahibaluan no um kay kung gisa indi naton mahibaluan kay indi naton ma-identify except sa mga masami nga makita natin nga naga-comment no uh, aton gid gid of course ang mga uh, uh kapaglaom naton kauturan sa bilog nga Iloilo -Ilo City Iloilo -Ilo Province sa mga taga Capiz no Gimaras um, sa mga taga Antique kag Aklan. Uh, madamo gid nga salamat sa inyong pagpakigupod sa bunga gabi uh, gab -e, mga hinigug mga mga kapaglaw. Yes, kaga. Sa sininga gabi, no, mga kapaglaom, ara na kita sa lesson 11 sang aton yung Sabbath School lesson. Kag may duwanan lang kita kasi mana, kag matapos na ini naman yung quarter, second quarter sang Tuig 2023. Kag ato naman i-welcome ang third quarter sa sininga Tuig. No? Kag sa aton mga kapaglaom, luyag ko ini i nga ti o no? sa pag uh, uh, invite man sa inyo sa pagbakal sa aton nga mga Sabbath School quarterly lesson pinaagi man sa aton nga mga district pastors. That's right. Laingid kapag laom Karen no, Laingid ang pagtuon kung naga uh, nagtuon sila then mamati sila sa aton mm -hmm. no. Uh, mas mas nagasangkad pagid or kung may mga nakita pagid sila nga mga leksyon, pwede gid nila nga ma-comment dira sa aton comment section. Yes. So mas maagi nga magbakal sina no. Mm -hmm. Kay di uh, the, uh, sa tanya tion, available ang aton nga, nga, internet for example, pero kung may ara kita nga uh, uh, copy no sa aton sa ko mas labing maayo nga aton gid matun-an sang naga yes. kaigo kag sa pagsugod sang aton nga pagtuon sa sini nga gabi eh, mga kapaglaom luyag ko kamo imbitahon sa isa kapag pangamuyo. magapangamuyo kita Amay nga gamhanan, kami ginoon nagapasalamat nga sa siningation, imo naman kami liwat gintipon kaupod sa aon mga panimalay sa pagtuon sang imo mga pulong. Kabay ginoo, ikaw ang magapatunga sa amon, ikaw ang magahatag sa amon sing kaalam, paghangop, pag-insyende sa nga mga butang nga ini ginuo makabuligid sa amon pag-alagad espirituhanon. Kabay Ginoo may mga lessons kami nga makuha sa kabuhi ni Joseph kag kabay ginoo, nga ini amon gid sa amon mga kabuhi kag makabulig pa baskog samtang kami Ginoo nagahulat sang imo ikaduwa nga pagkari. Ini tanan amon ginatugyan kag ginalauman nga mabaton sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manluluwas. Amen. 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 Yes, Kapaglaong Pastor, what can you say about Joseph in Egypt? That's right, uh, Kapaglaong uh, Karen, no? Um, si Jose, amo ang nangin-focus ang aton niya pagtuon because uh, sang nagliligad or sang nagliligigab ng gitunan ang, experience, ang interlude no? sa kabuhi ni Jose about sa kay Judah, kag kay uh, Tamar, o kag kay Tamar. Pero aton mahigit ang dihapon, nga, the same ang theme no the same theme nga aton There is there is this malignancy of injustice nga nagakatabo but yet out of this unfortunate nga mapanghitabo inog mga makaplagom may ginuo kita nga sarang makahimo sang tanan nga mga butang nga mangin maayo kag para sa kahimayaan sang atun dios it looks like mga kabaglaom no nga ang istorya ni Jose is actually a story of going down no sa it all started with a dysfunctional family gin tawag gin si Abe abi sang uh, iya amay sang um sambra ukon coat of many colors kag one day gin pangabay siyempre aton leksyon um aton nga memory text by binumdum sa aton nga naugot gid kag ginabuli si Jose no in fact ang branding sa iya the dreamer no arina ang manugdamgo No? Kag one time gin pang abay siya, sa dutan. You go down to do, dutan, kadto ka panaog ka dito sa dutan, pag abot siya sa dutan, wala dito yung mga utod and then he went down a little bit further. Kag pag abot dito, syempre gin dakop sa kag you know what had happened gin haboy sa sa idalong pagidsang bubon. So, halin sa ilabalay, he went down to dutan and then down to the pit gin haboy sa dito naman sa bubon and from the pit gin haboy na ginbaligya siya sa mga Midianites. Mm -hmm. So, down to Egypt. And then pag-abot sa Egypto, Uh, amun ang aton na pag isurihan subong no ang uh, Genesis Kapitulo 39 he was uh, gindala siya paka sa idalom dito sa dungeon so his life was actually going down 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 pero ang nakanami sini is that there is this secret kag importante nga mga leksyon nga aton dapat matunan, mm -hmm. nga bisan pa sa mabudlay natong nga kabuhi bisan pa nga atong kabuhi actually nagapanaog nagapanaog or it's actually mo sa aton mabudlay para sa aton nature nga magpaubos kay mga bugalon kita no pero ang kabuhi ni Jose nagtudlo sa aton sang matahom nga leksyon that his life of going down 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 was a preparation of a life that is going up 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 because later on after sini ginhimo siya nga next in rank actually sa kay paraon No? So, nagatudlo ining kabuhit ni Jose Subong no, in general, nga bilang mga the way to win is to lose. The way to go up is to go down. And interestingly, aton pag isa isahon ini ang Genesis Kapitulo 39 kapaglaong uh, Karen, kag sa aton mga kapaglaong. Um, aton makitaan, no, to continue on, ang versikulo 2. Mm -hmm. Kita ni mo ang success sa kabuhi ni Jose. While he, ginbaligya siya bilang isa ka ulipon, Did to sa balay ni Potifar, he chose to be the best among yes, the slaves. Yes. Ina no? nga kundi in butang sang Dios kinahanglan be the best of what you are, mm -hmm. no? Brighten the corner where you are, because kun masaligan ikao sa gagmay nga butang masaligan man ikao sa dalago nga butang. Kun masaligan ikao sa ordinary ordinaryong responsibility, you can be trusted with bigger responsibility. Yet this. despite, no, despite sina may mga kakulian gihapon kag mga challenges nga nagakatabo. But again, ang habaglaom, I'd like to focus kag Karen before I'll give back to you the time. Bersikulo 2, ang ginuo, no, nag-upod sa kay Jose kag siya nangin madinalagon na nga tawo. Kag yara siya sa balay sang iya agalon nga isa ka Versikulo 3, aton makitan, kag ang iya agalo nakakita nga ang Dios yara upod sa ila, sa iya, kag ang Dios naghimo sa tanan nga ginahimo ni Jose, mga helikoton ni Jose nga nangin madinalagon. Versikulo 4, and Joseph found favor in his sight and served him, then he made him overseer of his house, that all that he had was put under his authority. Karen, we know for a fact that the reason ang rason, what do you think is the reason nga a si Jose nangin madinalag on ang yakabukin? Yes, kapag pastor. And to add, no, sa sina bala nga, ang ginoo, ang mugid, ang naghatag sang success kay Joseph. But, di rin mabasa kapag pastor bala sa Patriarchs and Prophets, nagahambal man dira sa Ellen White, the marked prosperity which attended everything placed under Joseph. Joseph's care was not the result of a direct miracle. Hindi oh. tyan miracle nga nagprosperous lang siya oh. yeah, nang second Yes, I can to the king siya to the uh, kai Potiphar, but his industry. Care and energy were crowned with divine blessing. Yeah. With divine yes, blessing. Divine yeah. blessing. And Amen. Joseph attributed his success to the favor of God. Amen. Not to himself, but to the favor of God. And even his idolatrous master, kag in, nabal, ano? ay dumaayo ang gina-serve ni Joseph na hmm. iya Ginoong kay ginhatagan siya sang success through sa kay Ginoong Hesus kag sa iya man niya care sa iya nga uh, uh, energy kag industry yes um kay, kay man kun ara kita uh, sa Ginoo matutom kita sa Ginoo hindi naton ma aniga or indi naton ang aton pagka responsible ang doing mm -hmm. our best para sa Ginoo no kay aara siya no so hindi na no nga ang Dios amo ang responsibility sa siningatanan. and Joseph responded no nagresponde si Joseph sa kaayo sang Ginoo nangin matutom siya sa kun ano man nga assignment na ginhatag sa iya and thus ang mga tawo nga ara sa palibot, particularly ang galon na naka-notice. sang presensya sang Dios sa iya kabuhi no i just would like to highlight what you have mentioned uh, quoting si Mrs. White sa Patriarch and Prophets kay na kagbaglawan Karen um when he said it was actually with divine favor in mm -hmm. divine favor ara ang pabor halin sa Dios kay ti aton hebaluan ang aton, ang mga maragtas, ang experience sa mga katauhan dira sa Biblia will just be a mere story, an ordinary story, kung wala ang ginoo. No? We may, we, pwede natin nga padakoon si Abraham, si Isaac, si Jacob, no? ang makabataan niya, si Jose. But actually, in all of these, aton hindi natin pagkalimtan that it is God, ang Dios among responsable sinang tanang. of course, nagatudlo man sa aton. Nga kung ang Dios ara upod naton, no? Si Mrs. White ng siling, kung himo naton ang Dios nga una, pinaka best and last, no? We are the happiest people. God is going to bless us. So I think that's very clear important nga lesson nga ato na experience diri that Joseph experienced success and successes. I'd like to say, no, mga kadalagan um sa iya kabuhi tungod kay ang Dios yara naghatag sang pabor sa iya. But mm -hmm. um may, isa ka dako nga pagtilaw nga nag-abot sa iya kapag Karen. Yes. No? Um, ano ang ano ang natabo? Uh, Di ba, he was successful, God gave him favor. What had happened? Yes, no. Mga kapaglaom, ang natabo kapaglaom pastor nga uh, sa sina nga sitwasyon, si Joseph naluyagan siya or na namian sa iya ang asawa sang hari no, ni Potiphar. Kaga ng uh, instance kapag laong pastor, drima natin naton makita no kung ano ang kabuhi ni Joseph. Between life and death to sang ina nga tion nga dugin ginatemp siya sang asawa ni Potiphar kung ibatunon ko ni ay may have favor pagid hmm. hindi lang sa kay Potiphar but also sa iya nga asawa kag maging successful pagid ako no malay mo but in the sa pihak naman kung hindi ko ini pagbato kung hindi ko pag i-disregard ko ini no may mga konsekwensya yes i may be put to death mm -hmm. yes amo so ano ang sabat ni Joseph sa sina nga uh, temptation how he strongly say no no how can i do such great yes. wickedness and sin against my god yes. no kapag lang Karen, um aton nakitan uh, again sa aton gensay-say kay na nga ang kabuhi ni Jose was blessed by the favor of God. Wala mo duha ka dako ng pagtilaw, mm -hmm. no? Ang pagtilaw sang kawalang-on, adversity, no? Um, scarcity, no? May mga adversity, may mga kabudlay, may mga problema. And the other uh, greatest test also is uh, success and prosperity. Mm -hmm. uh, I, I don't know if you could if if ang aton na no, maka relate. Wala mo Kun arak kita sa kawalan doon, arak kita sa problema, arak sa balati, arak sa kabudlay, kasakit, you know. We, may tendency kita nga we have to blame God mm -hmm. aton basulon ang Dios uh, imbes nga mag imbes nga oportunidad nga mas makilala nato ng Ginoo aton isikway ang Dios aton nga nga basulon siya nga ang ako of all the people, you know, Joseph could have, could, could, could pwede man siya makasaling si Joseph, nga, nga nga ako, nga nga, amuning natabo sa akon, nga nga amuning natabo, nga ni ako na-experyensyahan. But Joseph did not do that. No? On the other hand, mga kapaglaom, uh, kapaglaom Karen, there is also the danger of prosperity. No? Arap ng danger of prosperity. Nga aman, kung tanan na, maayo, bugana, wala na sang problema, So, mm -hmm. ang tendency nga, malipat ka naman sa ginoo. Ang tendency nga, ma-influensyahan naman ikaw sang, bala, bala mo diri, wala din siya nagpa-influensya sang sining, sang sining dako nga temptasyon sang iya success as you have mentioned, yes. maayon maayo ng i relasyon sa kay Potiphar, um, sa mga palibot, kag, uh, posibleman kay Mrs. Potiphar, no? Pero atong nakita ang because uh, in verse 6, we were told nga si Jose, medyo guapo gid man. Mm -hmm. no? Matahom gid man siya. He was rudy, uh, in form and in appearance. And parang ang nabay, klaro sila nga picture kay Jose, kay Joseph, tanaw lang sila sa akon. <laughs> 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 ito ito, ito grabe gid ang imong nga reaction. Well, anyway, mga kapaglaop, again, duha ka dako nga pagtilawsang. Either ara kita sa adversity, ukon or sa scarcity, or, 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 or ara kita sa success. But then, Joseph choose nagpili si Jose na hindi siya magpadala sa influensya sang kaaway despite sa kadalagaan nga iya na eksperyensyahan. You know what? Paglaum Karen, ang kisa, when we have money, when we have influence, we can just do anything we want. Kung kisa na nagkakalimta na nato na gino, mas gusto nato nga i-feed ang aton kaugalingan. So I think that's one thing that we have to, to nga dapat ma-realisar natin. Uh, muna na gayon gisa na uh, daw makauna-una kita, maayo man nga, hindi man tapag hatagan sa ginoo usang sobra-sobra, sang sobra sa atong ginakinahanglan, kag hindi man tapag pag-ibutang sa ginoo sa si uh, sitwasyon nga daw, syempre kung may mga pagtilaw, may mga kasakit, may mga kabudlay, Um, wala man sang pagtilaw na ang Corinto Jester so nga hindi naton masarangan so hindi naton pagalimtan no there is also danger in abundance there is also danger in, in, in scarcity No, but in all of this, aton himbuluon nga kon piliun naton ang Dios like what had happened to Joseph despite, no? Despite the consequences sa pihak sang mga konsekwensya sa iyang pagpili because we all know what had happened. Siyempre, ginkaptan siya ang iyang code kay gusto ni Mrs. Potiphar. No? Siguro, sige sa tanaw, sa nagatrabaho, nag-obra si Joseph. Siguro, um, aragid ang, ang iyang handom. But then, imbis nga si Jose tan magpalagyo, ang magpalagyo na kaptan ang iyang akod, kaya nag-shagit siya. Help! Pulay gin-rape ako. No? And maybe if it is in time today, probably Mrs. Putifar could go to her Twitter account and tweet, mm -hmm. Oh, Joseph, rape me! Or maybe sa iyang Facebook, nag-post sa wall nga, nga, gin-rape siya. And you know, it spread. Like, you no? Know, it it spread. No? Naglapta, nag-viral siya din, nag-trending. And Joseph, No, Joseph, kati uso also mo ah uh, ang fake news kagat tuduod news. But and you know what, what happened? Joseph nga wala sang sala, Joseph si Jose nga nagpili actually sa pagsunod sa pag honor sa gino, was wrongly accused. And again as I have mentioned, his life is now going down to the dungeon. Yes. Kaya kanami, wala ka pastor so, sining uh, comment ni Ellen White sa Patriarchs and Prophets kay ang hambal niya nga ang character ko no, no nga ginpakita ni Joseph sa sina nga pag uh, timtar sa oh, yeah. ni Mrs. Potiphar is the power of religious principle. Oh, wow. Yeah. So sometimes no mga kapaglaom sa aton kaysa pagpangabuhi may aragin kita mga temptation but sometimes we tend to you know ginalisa, ginalisan uh -huh. na ng aton yung mga desisyon sa aton na hibaluan nga kung ano ang ginahambal sa ginoo sa aton. That's right. Yes. Kaya, ang kanami, pagayon sa ginahambal ni Joseph, no, nga, he, I know, he's true to his master, mm -hmm. but, I would be true to my master in heaven. Yes. So, ginakilala niya, so. nga, labaw kaglabis at mm -hmm. sa agalon, sa earthling agalon, mm -hmm. Uh, may ara nga agalon dito sa langit. Yes. So, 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 what is its implication? Ako, for example, nagapanguma ako, mm -hmm. or nagapangimpleyo ako, o kung ako, ako, o nagatrabaho ako, ako, naga ako dito sa kalibutan. What does it mean? Um, uh, sa ni Jose, nga mas may labaw pa siya nga agalon dito, nga mas ginpili niya nga mangin matutong pagi didto uh, dito sa langit non nga, nga agalon. ano, anong implication? Paano ano na siya ma-apply? Yes, sa ako personally, guru, kapag pastor, no, inak balang ako nga pang ko, I work dere sa West Visayan Conference, sometimes, maabot din sa time nga daw, ginatamad ko, ginaano ko. I know I have a master here, my boss, ako, mm. boss ko, Sir Derwin. But, in the end of the day, ma-realize mo nga, ay, I have may nag- kita, may nagkakakita mm. pagigali sa ako, no? Nga much more sa, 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 boss ko nga si Sir Derwin. So, uh, labaw kaglabi sa tanan, ang aton dapat nga pasidunggan or ang aton dapat nga hatagan sa dungog, pasidungog kag kag ka kag respeto ang aton Dios sa langit so yes. whether ara si boss ara si ang aton leader at ang galon ukon wala we have to be faithful because you know patriarchs and prophets 217 has this to say no mm -hmm. let let the young ever remind remember that wherever they are whatever they do they are in the presence of god yes. no part of our conduct escape observation we cannot hide our ways from the most high The very motives of his heart, are open to divine inspection, and every act, every word, every thought, is a distinct is distinctly marked as though there were only the person in the whole world, and the attention of heaven were centered on him. So, in other words, when we know, like Joseph, no, bisan sa pihak sang konsekwensya, bisan sa pihak sang resulta, sang iya decision ginhaboisa dito sa dito sa dungeon, dito sa prisuhan. and we might not have the luxury of time to Karen caring no and yet aton nakita ang consistency sang life ni Joseph no kiti one day sang dito siya sa bubon ginhaboy siya conflict encouraged uh, i think uh, i cannot exactly recall kona anong a page pero that day samtang nagahibi pa siya sadto paghalin niya gahilbion siya he was trying to question god pero samtang nagasakay siya sa donkey na imagine niya mga stars and he remembers the god of his father nang dumman dios and he chose to trust god bisan pa sa unfortunate masakit nga experience yang iya na and so nakaton makitaan sa balay ni potifar faithful siya ang Dios upod sa iya nangin madinalagon siya. And this time, sang dito na siya sa dungeon, he still choose to be good. No? Mangin In fact, aton one when it's a dungeon, dulum ina. But Mrs mm White -hmm. nagsiling ngasihuse mas that nga ipasiga ang iya iwag ang iya kasanag didto sa duog sa lugar ngasadiin siya ginbutang. Again, he was going down. His life was going down, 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 down. But that was a preparation of a life going up. So when he was there, he was the best of all the prisoners. In fact, siya na ang ginsaligan to the point na nag-abot nga ang iya upo dito. Ang, if I remember the butler, butler and the baker. Yeah. May ara sila damgo. Kaya si Joseph, iya nga interpretar Ginambalan ang... Uh, I hope my, serves, uh, my memory serves me right ang butler ginabrahan after 3 days my celebration, you will be restored ang baker nakakita siya may gapasan siya kuno sang basket kay may mga tinapay kay mga piece -piece, nagkanto, kag mapispis nagganto kag nagkaon sila niya after 3 days you will, you be, will be put to death no? so in two god man ngaan aman nga nakasarang si Jose sa pag-interpretar. Because again there is this god na nagbulig sa iya. and yet despite dito kapag karen he chose to brighten to bring hope and lighten um, the people around there you know kapag Lam-Karen it's really uh, dako maning pagtilaw sa aton mm -hmm. sa aton family ara ang kadulum sa aton family damo challenges damo problema pero si Jose, ang iya kabuhi nagpaindum sa aton nga we have to choose to bring to brighten the corner to bring light to represent Jesus that we may influence them for good in our workplace in our community in our church as well what's your, what's your, what are your takeaways uh, Karen. yes kapaglaom no i know mabasa taman ini sa atong lesson but gusto ko gid pastor e emphasize mm -hmm. ang statement nga ginahambal sa our lesson how important that all who are gifted all who are successful Remember where it all comes Came from. from. Yeah, that's right. Yes. So let us all remember whatever success, whatever challenges, sa success, no? Panumbdumo natin kundi ini naghalin, kag if ever, may mga temptations, may mga trials, may mga kabudlayan kita sa aton kaboy, mga kapagla o may arak kita dalangpan nga amo sigin noong Jesus. That's right, no. So mga there is really hope in the life of uh, uh, Joseph, mga kapaglaom. And uh, lastly, I'd like to imagine nato, no, sang ginakusahan I can, I can imagine, I can feel, no, uh, the abandonment, the loneliness, you know, uh, being doin' di masarangan. But again, ang bersikulo 23, no? I'd like to read from Genesis 20:39, 20, verse 22 to 23. 20, let's begin with 2021 20, but the Lord was with Joseph again no uh, consistently sa kabuhi ni Jose ara gid ang Dios the Lord was with Joseph because kinpili ni ang Dios he chose God so ang Dios kay ginpili niya ang Ginoo wala gina disappoint siya the Lord was with Joseph ginhatagan siya sang kaluoy, gintagaan siya sang pabor sa in charge sa nagabantay no sa, sa jail guard. Bersikulo 22, kag ang jail guard ang ang nagabantay sa prisuhan, gintugyan sa kamot ni Jose ang tanan nga mga pineriso nga upod niya dito sa prisuhan. Kag kun ano man ang ilahin mo on, gusto on, it was under again the authority of, of Joseph. Again, consistent. Ang Dios matutom, maluluyo, nagaupod, nagpabor. Kay si Jose, consistent man nga nagaupod kag nagaasalig sa Ginoo. And so, ang success niya consistent man. Bersikulo 23. The keeper of the prison did not look into anything that was under Joseph's authority because the Lord was with him and whatever he did, the Lord made it prosper. Hmm. That is very interesting mga kapaglaon. no? And I hope the message is very clear, no, para sa aton. Ako nang Dios aton unahon, himo naton siya nga first, best, and last sa aton kabuhi, our experience will be a happy experience. No? It will be a joyful experience because like kaangay kay Jose, na experience niya ang kadalagan sa pihak, no? sa duog na kuntani, he could choose to be miserable, basulo ng ginoo, i-blame ng ginoo. But he chose to be with God and God showed him mercy and blessing. That's why na experience niya ang among kadalagan. Genesis 29, 20, 23. But Joseph's real character shines out even in the darkness of the dungeon. He held fast his faith and patience. His years of faithful service had been most cruelly, uh, cruelly repaid. Yet, this did not render him morose or distrustful. He had a peace that comes from God, a conscious Innocence, innocence, and he trusted his case with God, and he did not brood upon his own wrongs and forget, forgot his sorrow in trying to lighten the sorrows of others. He found a work to do even in the prison. So wherever we are, bilang mga anak Dios, like Kayo we have to bring and let our light so shine before men, as Jesus said in Matthew six verse five verse sixteen, let your light so shine before men that I may see your good works and glorify our Father in heaven. What a beautiful story Karen. The life of Joseph was actually a type of the life of Jesus, no? He was sold, Jesus also was sold. He was rejected by his brothers, you know? He was wrongly accused, he was wrongly accused and then but yet in all of this, Joseph did not, you know, did not blame God for what he experienced. And I hope no, sa aton mga adversity, um, loneliness, we will choose like Joseph. to be true to God. Because after all, ang aton Dios matutom sa tanan niyon. Yes, mga kapaglaom, and uh, thank you kapaglaom pastor sa pagsaysay no, sa kabuhi ni Joseph sa aton niya pagtuon sa sininga gabi. Kaya sa pag-end uh, no, sa aton niya pagtuon, pagtapos sa aton niya pagtuon sa sininga gabi, mga kapaglaom, kapaglaom pastor, ang patriarchs and prophets nagahambal gani kapaglaom pastor nga ang ginoo, you know, God gives opportunities Success depends upon the use made of them. So it's always available. Yes, ng oportunidad ang kada isasatong. Yes. So let us make use kung ano ang ginhatag, sanggino ng oportunidad sa aton, and most especially sa pagsugid sang gumanig ng Hesus sa ibang mga mga katawan. So, so that's that's how we value. We look forward amaninatun anun tun subong. Uh, aton i-apply sa aton kabuhi and let's look for opportunities that we can shine for Jesus despite sa mabudlay nga sitwasyon kaangay kay Joseph, kapaglaong Karen. Yes, kapaglaong Pastor. And to end, can you please offer a prayer sa aton mga kapaglaong? Agad pangamuyak kita. Ginom Diyos, salamat ng ehemplo ni Jose. Isa ka ehemplo. Sang matutum maluloyon, gamahanan niya Diyos nga may plano kaya nagahatag oportunidad sa tagsa-tagsa sa amon kung kami magpabilin nga magsalig kagpiliun kagunahon naman ikaw we are pretty sure Father God that ours will be a life O God of success and success and success despite sang evil nga mga plano sang kaaway magmangin madan kami kabay kung tani nga amon madumduman nga may Dios nga may kabalaka Dios nga may kaluoy nga magabulig sa amon nga malampuwasan amon ang kabudlay nga amon ginatubang amon ginapangamuyo ang tanan ng mga kapaglaom nga nagaupod subong ang gabi sa ngalan kagawm ng Jesus, Amen. Amen.